Yung sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90%. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtub sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang pamilya karon.
Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis sang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo alagad kag abyan sa kahanginan, upod kay Sister Ninia. Kami sa gihapon nagatamyaw sa inyo tanan, sang maayo gid nga pagpamati, kag saway pa ako nakasugod o nagidya akon kamo ginatamyaw kag subuman ginapasalamatan sang inyo padayon nga pagsuporta kag pagpamati sang aton nga programa nga kanami gid sa mga feedbacks nga akon nga nabatian kadamo gid sa mga panimalay subong man sang mga tagpalamati indi lamang diri sa aton kundi sa bilog gid nga Western Visayas kag sa iba naton nga kauturan sagwa nga naga-covered sa sini nga istasyon kag subong man sa aton programa ang Pamilya Karon. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang sulat ni Sinaida na hanungod sa pagkamatay sang iya utod nga si Lawrence bangod sa hit and run. Upod kay Sinaida aton ipangamuyo ang iya bug-os nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton nga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Sinaida, kag ang kasubo nga gina-eksperyensya sang iya pamilya karon. O Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nag-aabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubu ang imo grasya. Paagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya para ining mga pagtilaw sa kabuhi mangin oportunidad sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Sinaida sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Tawga lang ninyo ako kay Sinaida. Diri ako sa Bacolod City nagatrabaho sa isa ka pamilya, agod nga makatipon sang kwarta para sa akon pamilya. Mga 5 na katuig ang pagtrabaho ko, kag may natipon na ako nga amo ang nakapaeskwela sa akon utod nga si Lawrence. Sa pagsugod ko gid, Nang naida, salamat gid sa pagbulig mo ha. Kag pagtinguha, agod nga makaeskwela ako liwat. May edad na ako pero tungod sa imo kapisan, inspirasyon ini sa akon nga bisan ang edad hindi makaupang sa pagbalik ko sa eskwelahan. Pabay lang nang ihatag ko ang akon masarangan para sulit man ang imo pagpangabudlay. Promise, himuon ko ang tanan nga masarangan ko. Hindi man gid ako maalam nang, pero kung naarang pagtinguha, may bungahon man ini. basta kaayohon mo lang ang pag-eskwela mo, ha? Try your best. Maabot mo ginang hando mo. Malambot mo ginang hando mo. Kontinto na kuya nga high school graduate lang. Gani nga nagpangita dayon ako sa trabaho. Agod nga makabulig man sa inyo eh. Kag Lawrence, swerte ka. Kay nakita ko man ang interes mo sa pagtapos ng high school mo. Kung kaisa gani nang,
Nahuya na gani ko. Kaya kung pinakadako sa amon nga mga classmates. Pero ginabali wala ko na lang ah. Ang importante nga makatapos ako. Kag siyempre, luyag ko man nga ipakita sa inyo nga nagtinguha gid ako. Tungod inyo gid gin pangabudlayan ang ginagasto ninyo para sa akon. Okay lang ina sa akon, Lawrence. Kung ano pang mahimo ko, ibuhos ko ang tanan sa maayo mga buwas damlag. Tamdon ko gid ini nga utang nga kabalasdan sa imo nang Sinayda. Abi tama na ina ah. Kag salamat man sa imo maayo nga disposisyon sa pag-eskwela. Kag sa pagtinguha mo man. Nagligad ang panahon, kag kadasig lang nga wala matalupang di, graduating nagali si Lawrence. Apang sang isa ka adlaw, may natabo sa ila school. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, mga classmates, wala man si ma'am. Bagwa dati sa kwarto ta. Makadto ta sa plaza. Damo to sa matahom nga mga taranawon subong mo. O sige mga classmate ah, maupunta kay Lawrence. Total, siya pa na atong leader sa klase. O, dali na ka mo. Bata, sige na. Dali na kamo. Malakat na kita sa plaza. Tanan sila nga mag-classmate, nag-upod kay Lawrence sa plaza. Apang sa wala gid ginalauman, samtang nagatabok sila sa pihak nga dalan, sang hinali lang, may salakyan yung madasig nga naglabay. Na hit and run si Lawrence, kay tungod siya ang nauna nga nagwa, kag patay gid on the spot. Mabugat ang amon ginaatubang tungod sini nga hitabo kay Lawrence. Ilabi na gid sa akon party, padre. Daw halos hindi ko gid mabato na iya pagkapatay. Palihog, lay gayiman ako, kag saligan ko gid ang inyo panugdaon. Ang tagpadala, si Naida. So labing hinigugma nga mga kauturan sa waay panakon masugdan ang sulat ni Sinayda, isagid man ini ka matuod kadako nga bagay nga sa diin aton nga ginatanaw subong ang pagka-importante kag pagka-bilidhon sang panimalay nga sa diin naga-updanay sa gihapon ang ginikanan ka ang mga kabataan kag subong man ang tanan nga miyembro sini. Apang sa pihak sinitanan, may ara gid iya kang konflikto nga nagatuhaw sa tagsa naton kapanimalay bisan ano ka normal sini. Bisan ano kahirop sang pagtinamdanay sang isa kag isa, sang ginikanan kag sang mga kabataan, apang may ara gid kun kaisa nga mga upang nga ginatawag naton nga indi paghangpanay. Amo inagani ginsiling sang iban nga Jesus is the cause of divisions. Kag ang isa gid iya sang aton Pilipino nga kultura amo ang pagbuligay, ang pagunungay, kag ilabi sa tanan ang pagtan-aw sang maayo nga buwas danlag sang isa kag isa. Kag amo ini nga ang sulat sa aton ni Sinayda nagsaysay sa aton tanan. Kag ang hitabo sa iya kabuhi nga bisan 5 years na ang natabo sini, apang sa iya nga pagtan-aw bangod sang kapigaduhon nangita siya sang obra. Agod mapaeskwela ang iya nga utod. Kag ang iya nga utod liwat nga promesa gid nga bisan maedad na siya, bisan nga mas siya ang pinakadako sa ilang classrooms, apang way niya ini nga ginakahuya kundi nga iya nga ginapasalamatan sa gihapon si Sinayda ang iya nga utod. Kag subong man nga sa diin ang iya nga pagtinguha bisan makatapos lang sang high school. Amo ini ang aton gidya normal nga pamilya. Bilang mga Pilipino, kag subong man bilang mga Kristiyano, sa bagay nga sa masami, kita nga mga Pilipino ginatawag kita nila nga ti sang iban ila binagid sa ila nga pag-obserbar para sa aton, nga grabe ka hospitable para sa aton. Maayo kita mag-amuma sa iban, kag subong man sa aton mga abyan, nga sa diin ginatawag kita, nga ti sa aton mismo nga panimalay, dira nagasugod ang tinaga nga nagasiling, charity
begins at home, no? So labing hinigugma nga mga kauturan nagatinguha gid si Loy ang utod, ang manghod nga makatapos gid. Amo ina gani nga sa laktod nga pulong kadasig sa mga inadlaw. Kag amo ini nga nadiparahan nga ti graduating na siya, no? Kag ang iya abansi nga kalipay nga sa diin iya na ginapasalamatan ang iya nga utod para dire. Apang may mga upang. Suno sa sulat sa ato ni Sinaida ang natabo sa iya nga manghod si Loe, no? Nga isa ka adlaw sa eskwelahan way ang ilang school teacher, way si ma'am. Gani may okasyon sa plaza siling niya sa iya nga sulat. Kag bangod kay si Loe amo ang pinakadako kag ginakonsiderar nila nga siguro inang big brother nila sa ilang classroom, kag siya man ang leader, ambot kon nga waay si ma'am. Amo man kon kisabala, no? Pareho sini nga kun waay gani si ma'am, ang mga estudyante ti kagahod sa sulod sang classroom, kag iban pagid nga mga hindi man matawag naton nga katuntuhan, kundi kon kisaya daw lahog-lahog man na suluganay kag tanan-tanan, no? Ti amo ina nga may okasyon sa plaza, madamo sang talan-awon, kag pagkatapos si Loe gid mismo iya nagpanghagad sa iya nga mga classmate kay wala si ma'am, magwa sila sa plaza kay kadamo sang talan-awon, kag-group sila, tanan sila nagwa sa classroom, kag subong man nagkadto sa plaza. Apang sa malain nga palad, bangod kay si Loe ang naguna, kag nabunggoan siya sang salakyan. Anong natabo sa iya? Patay gid. Hit and run pa ang nakabunggo sa iya. Kag amo ina ang siling sa ato ni Sinaida sa iya nga sulat nga daw hindi siya makabaton. Bangod una siya nga nagwa, bangod leader siya ang nagwa sa ilang classroom. Kag siya ang una nga nabungguan kag hit and run. Way nakita na, kag way nagpakita, way man nagsurrender ang nakabunggo sa iya. So labing hinigugma nga mga kauturan, ano ang moral lessons naton para sini? Subong, way na sang face-to-face sa classroom. Kag for almost 3 na katuig, sobra, nga sa diin, ang mga kabataan, ang mga estudyante, module, ara lang sa ilang mga balay. Kag suno sa mga eksperyensya kag reklamo man sang iban, ang mga estudyante sa adtong una nga mga mango sa sulod sang classroom, bangod kay I don't know kung tuod ini mga manunudlo, pero kadamo na sang nagareklamo, kadamo sa nagkatabo nga pareho sini, nga ang mga mango kuno sang una subong may honor na bangod sang module. Sino ang naga-answer sang klase sang module sa mga kabataan? So, si nanay o kung si tatay o kung sa magulang kung kisa. Na? Kag amo man ini nga bayad man kung kisa, ang mga ginikanan ilabi na gid kon private schools sa ila mismo nga mga kabataan nga nagakuha sang modules kag iban pagid sa kay ma'am, pero si maman kun kisa wa ay man ga klase. See you next week. See you next day kag iban pagid. Where is justice para sini? Amo ina nga sa sining sulat subong ni Sinaida, kalipot lang sa iya nga sulat apang kadamo gid sang matandog naton sini. Bisan gani sa mga grabe nagidya nga white collar jobs nga mga kurso nga 4 ka mga katuig o kung 5 katuig ang para dire, ti may mga ari ini sila kung kisa nga mga laboratory, mga iban pagid nga sa diin kinahanglan ang aktual gid no? Nga presensya sang manunudlo ilabi na gid kon pareho sini ti nagabayad sang laboratory pero ay man laboratory kay ti module kagara sa balay ang kabataan.
Ang naluoyan ko bala sini, ilabi na gid, no, mention na tagid, no, mga engineering, mga iban pagidira, ti magkuha ni sila abi karon sa ilang board exam kag iban pagid, ha? Ano ayan ang guwa sini nila kay kulang man gani ilang presentation at the same time ang actual nila iya nga ginatun-an para dire. So, balik naman kita liwat sa pareho sini nga natabo. Kay waay si ma'am ang ila tuyak nga tuyo sa mga kabataan nga makadto dito sa plaza apang natabo ang hindi matabo kuntani. Sino ang manabat sini? Ang administration sang school? Di mo na gani, abi nyo sang una, naka-assign ako sa isa ka parokya sa North, kag may eskwelahan, kag amo ginanaya ang akon sang una iya nga prinsipyo. Nga before iyan ang opening sang klase, way pa to pandemic no? Pero ari na ni mga cellphone nga ini. So, akon gintawag ang mga gina-inform, ang mga ginikanan, nga siling nakon, palihog. Bangod ang inyo nga mga kabataan, ari diri sa school, kag maeskwela, palihog, advice sa inyo nga mga kabataan nga hindi magdala sang cellphone while ara sila sa eskwelahan. Ireklamo iban nga maestra, ti father iya kikinanglano na, manawag kami iya sa ila kung may kinahanglan kami, hindi sila makasabat Ti ang sabat ko sa ila. Nga ara sila sa eskwelahan, agod magtuon, agod magpamati sa ila maestra sa classroom. Meaning to say, ang ining inyo iya nga gadget nga iniibilin sa inyo nga balay o sara ninyo pagkatapos na sang klase, bisan ano nga oras, but inside the classroom, kung magsulod ka mo sa compound, palihog, wala sing cellphone. Ngakig ang iban nga mga ginikanan, kay ka-istrikto kuno sa akon. Slinggo ang ginatanaw ko iya, hindi ang akon kaugalingon, kundi ang inyo kabataan. Kay may mga tinion, nga way nagapamati ang mga estudyante sa ilang nga maestra, ara sa cellphone, kag kun mag-examination na gani, ginausar man ang cellphone agod magkudigo, mag-cheat, agod makapasar. Amoy ang prinsipyo sa akong classmates ang una, in order to pass the subject, cheat. Amoy na, itanawa bala. Gagmay pa ang kabataan, nagatuon na sa pagpangawat, agud makapasar. Tanawa bala ang aton mga opisyali subong, di nila ginkuha ang ila sa subong nga graft in corruption, nga nagapanalaytay na sa ila kaugatan, sang gagmay pa sila. Sa ila mismo panimalay, kag iban pagit, kag ginatulirar sa mga ginikanan. Amoy na nga kung may mapakasal nga nga mga huben, kaldason maperma lang ti kung kisa kung ako iya mag-canonical interview, kag ginambal ko, ginapatawag kong ginikanan, silingkot hindi ni pwede ang kabataan nyo, hindi ni pwede makasal, bangod sang ilang edad, kaminor di edad gid, mareklamo ang iban mga ginikanan, ti father, nagpirma man kami sang consent letter, nga ti kami iyang manabat sini, siling ko, Chay, kaintindi ka mo sa ginatawag nga consent, letter of consent. Ano ang consent sa Ilonggo? Mga konsentidor ka mo, nga ginikanan. Kabalo ka mo, nga kalang-alang pa, kabalo magkabo pa nga buhi. Inyo nga ginapasugtan. Ti amo ina, may mga tinion nga pariyo sining utod ni Sinayda nga si Louie, ang ila to iya nga kontani iya lingaw-lingaw kay waay si ma'am diin ikaw samtang may klase nga angaway ka sa imo classroom. Ti ano na dang ta ni Louie, lingaw-lingaw na ipit sang salakyan, hit and run, mingaw napatay. Te amo ina, iniman ang tampuhaw nga driver nga nag-hit and run, kag nagpalagyo sang iya obligasyon, ti lipay ka man, basi kung nakadrugs ka man samtang nagadrive, basi ihubog ka man o kung what, ti kabatas ka man, sang imo nga responsibilidad nga imo nga ginpanaguan, suknaan ka man gihapon sang imo nga konsensya. So, sa mga estudyante nga nagapamati subong, no? Ang ginahambal ko ni bala, bahin ni sang ako ni experience isa kabes. Siling ko sa bata, sang akon hinablos, nga matari na iya nga ti apunakon, no? Ti ara siya sa lulay ya. Siling ko nga ari ka dire, hindi bala nga
may klase ka sa module, ari ka diri sa Bacolod, ngati ang imo iya nga balay ato sa kawayan, kita gakawayan ko eh. Te, singko nga ari ka di, sino ang nag-answer sang imo nga module, sang imo nga klase? Sila niya ti sinanay eh. Te, ano na iya? Aktual ni iya ha? Aktual ini iya na akong experience ya. Apo ko iya sa bata sa akong hinablos. Kagamo man ini ang nagakatabo subong. Sa se, damo sa mag-graduate nga mga kabataan subong nga mangin ignorante ka maging mango sa ulihi. Kag posible gid ang ginsiling ni Pope John Paul II subong ang delikado sang mga itineransi sa ulihi kag mga ignorante nga kulang sing alam kag madali nga lukohon sa mga iban sa ulihi nga mga inadlaw. Ti Sinayda, salamat sa imo sulat. Natabo na ang dapat nga hindi matabo. Naghandom ikaw nga makatapos si Lue, makabulig sa iya nga mga manghod kay sa imo panimalay. Nagpangabudlay ikaw, agod makatapos siya, apang anong resulta? Nag-iskapar sa classroom kay way si ma'am. Ma'am, may salabton ka man. Diin ka iya. Tani ma'am, hindi ka magbaton sweldo kung way mo ginapangabudlayan ha. Justice ina, no? Anong definition sang justice? Give to everyone what is his due. Te, pariyo man ina, nga kung way mo na ginobrahan, way ikaw sing diritso nga magbaton sang sweldo, kay way man ikaw gani nag-obligar sang imo obligasyon para sa imo estudyante. Kabay pa nga klaro ina, isagid sang mga nami gid nga tradisyon sa tong una, ang ginarespitar gid sa tong una, sang aton nga sosyudad, man makakita lang sang una iya sa mga maestra, iya tigulang na iya kag mga kabataan. Good morning, good afternoon, good evening, ma'am. Sus, grabe gina iya, no? Ambot subong. Subong man sang una man, duwanis la sang una eh. Ang gamay pa ko iya nga grabe gid iya ang kahadlo kag ginausar man sang mga ginikanan, no? Mga ginikanan agud nga ang mga kabataan sang una magmabuot kag hindi magpasaway may sang ara na pulis, dakpon kay karon. Maestra kag mga pulis ang una grabe gid ang pagtan-aw sang mga sang aton nga komunidad. Di ambot anong pananaw naton subong sa ila mga maestra kag mga pulis? Kun kisa gani makasilingi karon nga ara ang pulis masilingi ang bata. Di dako na iya tiyan. Ha, ambot sing anong dako na iya boyon. Ambot basta amo ini ang nagakatabo kag ang aton sosyedad mismo nakahibalo kag nakakita gid sini. Himuon naton ang maayo naton nga hilikoton bilang obligasyon nga maayo nga mga Pilipino. Agud nga pariyo sini malikawan ang kabuhi nga sa diin ginhatag sa Dios para sa aton tanan. Sa liwat, salamat gid nga madamo kag kabay pa nga Sinayda, balusan ka sang Dios sa imo nga kaayo para sa imo nga utod kag subong man sa imo panimalay. Si Father Francis, sige hapon upon naton si Sister Ninia, nagapasalamat sa inyo. See you next time and may God bless us all. Madamo gid nga salamat Sinayda sa imo pagpadala sa imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa nahanungod sa ginaagyan karon sang inyo bugos nga pamilya sa pagkamatay sang inyo pinalangga nga utod nga si Lawrence. Naginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakahatag ini sang konsolasyon sa inyo tanan, samtang ginapangayo ang grasya nga mabaton sang bugos ang natabo kay Lawrence. Kagabay pa nga mapahamtang man ang kalag ni Lawrence, upod sa aton pagsalig sa labaw nga paghigugma kag kaluoy sang Dios. Salamat man Father Francis sa imo advice sa kahimtangan ni Sinayda kag sang iya bugos nga pamilya nga sa sini nga tion nagakasubo bangod sang wala na ekspektar nga natabo sa ila utod nga si Lawrence. Kag sa aton nga mga tagpalamati nga may kasubong man sini nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, tumtumon naton ang intensyon ni Sinayda kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Ipangamuyo man naton ang kapahuwayan sang kalag ni Lawrence. Aton man ilakip sa aton pangamuyo ang tanan nga pamilya nga nahalitan sang gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine.
Kabay nga magluntad ang pagidait sa sining mga pungsod, sa aton man pungsod, kag sa tagsa kapamilya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon. Bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa kapamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa, ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban.